Kip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ti, ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahina sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sa 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog, masami nga makita ang anxiety disorder sa mga tawo nga kulang sa tulog kag sa kadugayon mahimo mag-trigger sang mania kag bipolar depression. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may kaangtadan man sa depresyon kag kasubuang kakulang sang tulog. Kung kulang ka sa tulog, naganubo man ang neurotransmitter sa utok. Matalupang dadaman nga madamo sa mga pamatanon sa subong henerasyon nga masami nagapulaw ilabi na sa pagatubang sa gadgets. Bangod sa kakulang sang tulog, masami nagaapekto naman ini sa ila batasan kung sa diin sila masami irritable, restless kag frustrated. Sa tion nga hindi mahatag ang gusto sa mga individual nga kulang sa tulog, masami grabe naman gilayon ang reaksyon sa mga ini bangod luyag nila ang instant leisure. Nagatuga maninis ang hindi violent nga mga pagginawi kaangay sang pagpanigarilyo. Masami nga pagpahubog kag pag-engage sa premarital sex nga masami nagaresulta sa teenage pregnancy. Mahapos lang ang paghambang nga magtulog sang husto. Apang mabudlay himuon. Gani dapat likawan ang pag-inom sang mga sleeping pills kag maghimo na lang sa mga non-pharmaceutical nga pamaagi kaangay sang sleep hygiene.
Philippine. Ginpanugyan ang pag-exercise apang paandam ng sini nga likawan ang golpeada nga exercise nga makatugan naman sang pagpananakit. Sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 7 minutos na nakaliyan sa takna alas 6 sa aga. Mayong aga syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental sa bugos ng Pilipinas sa bugos nga kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sang Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Biyernes, petsa 16 sa bulan na sang Disyembre sining nga tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Samtang sa ato naman nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. Siyam kadlaw na lang ng bilin ko 9 days to go before Christmas. Kagkaroon, kanto na makita sa aton nga mga headlines, sa aton nga balita lokal. Father Francis Perez, nagsentro sa Stewardship of Youth sa homily sa unang nga adlaw sang Misa de Aguinaldo. Shooting incident nga nagluntad sa parking lot sang mall sa reclamation area kahapon ginaimbestigaran pa. 16 anyos nga estudyante sa AB Magalona patay matapos nalapakan sang trailer truck kahapon. Driver sang truck iga paidalom sa drug test. Sa balita national, President Bongbong Marcos nakabalik na sa Pilipinas nagikan sa trip sa Brussels, Belgium para sa ASEAN-EU Summit. Controversial nga Marlica Investment Fund Bill aprobado na sang Kamara sa third and final reading. Sa balita sa international, pila kabahin sang Taiwan gintayog sang magnitude 6.2 nga linog. Sa balita nga special, nuclear fusion energy madinalagon nga nahimo sa sulod lamang sang laboratorio. Sa balita sa negosyo, saka sa premium sang SSS madayon gid sa bulan sang Enero. Sa balita sa Inampang, football coach sa Bacolod aminado nga dream match ang hampang sang Argentina kag France sa final round sang FIFA World Cup. Sa balita sa entertainment, actress nga si Solen Yosaf nagbunag na sang ikaduha nga baby. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, just minutos na nakaliyan sa takna alas 6 sa aga. Kagamuyad to mga kabombong aton yung mga headlines sa karon sa nakita sa detalye na sa aton nagapanguna mga balita upod sa inyo mga tag-balita. Bombo Jairi de los Reyes Kag Bombo Zaldi Foro the second kagkaron. Sa nakita sa detalye na sa aton nagapanguna nga balita lokal. Sa unang nga adlaw sang Misa de Aguinaldo, ginatag nga ang tema sang subong nga tuig amo ang stewardship o kon manugtatap. Kag ang unang nga adlaw amo ang Stewardship of Youth. Sa homilya ni Reverend Father Francisco Perez sang Triumph of the Holy Cross Parish, ginpatpat sini ang ginsuguran sa simbang gabi. Patag sini nga ang selebrasyon sang Pasko ang nagumpisa sang 1587 sa Mexico. Iningan patigayan kadungan sa harvest season matapos nga makita sa mga misyonaryo nga nagatipon ang mga mangunguma aga pa agod nga magpasalamatan ang grasya nga ila nabaton. Ini ang gindala sa Pilipinas sa mga Espanyol. Sadto kaga ginpangalanan nga Misa de Aguinaldo nga nagkakahulugan Misa Regalo o kon Give Mass kasubong man Misa de Gallo kon sa diin ang galyo ang nagkakahulugan nga roaster o kon sulog nga manok. Kadungan man sinigin patigayan ang Christmas party kay exchange gift. Patag ni Father Perez nga selebrasyon ang ginapatigayan sumugod Disyembre 16 kada alas 4 sang kaagahon tubtob na sa midnight sang Disyembre 24. Kadungan sa pagkatawo sang bugto nga anak sang amay nga ginpadala sa duta agud nga luwason ang tanan nga tawo. Patag ni Father Perez nga ang tema subong nga tuig sang tanan nga diocese amo ang stewardship bangod kita ang ginatugyanan lamang sa kalibutan. Dugang pasini nga ang unang nga adlaw sang Misa de Gallo Disyembre 16 ang kadungan sa National Youth Day. Gani ini man ang gintawag stewardship o kon Stewardship of Youth. Apang ginakasubo sini nga sa karon ng mga kabataan nga dapat among pag-asa sa palaabuton. Ang masamin na lang nga nagatamod sa cellphone. Gani bilang tinugyanan sang Dios ginahangkat ni Father Perez sa mga pamatanon nga ini ang dapat nga pamalandungan. Bangod ang pamatanon ang ginatugyanan sang madamo nga mga hilikoton sa syudad kag panimalay. Pahanumdom sini nga dapat umpisahan ang unang nga adlaw sang simbang gabi sa pagpangamuyo sa madamo nga mga butang. Ini ang nalakapan sang reconciliation o kon pagpakig-uli, kalinong, unity, healing kag prosperity. Patag ni Father Perez nga ini ang masuguran sa mga kabataan sa panimalay sa pagtratar sa mga ginikanan. Pahanumdum sini nga hindi dapat ikahuya ang ginhalinan bangod ang tawo. Ang mataas ang lupad ang matunog man ang paglagapak. Samtang bisan ano pa kalayo ang malabot kung hindi nakahibalo magbalikid sa ginhalinan, hindi man makalabot sa padulungan. Ining primero nga misa subong, this Mass should be an opportunity to pray because of what happening around us. Ano ini? Labing hinigog mga kauturan.
all of us should pray for several things. Number one, reconciliation. Ang pagpakig-uli. Second, ang kalinong o kung ang peace. Third, unity. Fourth, healing and prosperity. Pamatanon diin ini magasugod sa aton panimalay. Sa inyo ginikanan. Hindi ka mo magkahuya sa inyo background kag inyong aging halinan. Ang kabayan sang humiliya ni Reverend Father Francisco Perez ang Triumph of the Holy Cross Parish sa Bacolod. Samtang nagapadayon pa ang investigasyon sa Bacolod Police Station 1 sa insidente sang pangluthang nga nagluntad sa parking lot sang SM City Bacolod sa reclamation area kahapon sang hapon. Sa interview sa Bombo Radyo kay Police Major Emil Sarona, Station Commander sa Bacolod Police Station 1, duha ka mga salakyan ang involbado sa nagluntad nga shooting incident. Ang isa mo ang Ford Everest nga ginasakyan ni Cesar Nerpiol, kaupod ang i-assistant nga si Virgil Goke, samtang ang isa ka salakyan mo ang van nga ginasakyan sang Anay Alcalde sang Valladolid nga si Romelio Gore, kaupod ang iya asawa kag mga kabataan. Si former Mayor Romelio Gore ang utod ni Valladolid Vice Mayor Roelio Gore. Suno kay Sarona, ginalantaw nga isa tubtob duha ka mga persona ang suspetsado sa pagpangluthang kag sila ang yara sa gwa sang mall naghulat. Duha ka lupok ang nabatian sa lugar kag na-recover sa crime scene ang duha ka empty shells ang wala pa may baloan nga sahi sang armas luthang. Ang una nga bala ang nag-igo sa portahan sang salakyan ni Nerpiol, samtang ang isa naman ang nag-igo sa van Dayo Gore. Suno kay Sarona Santo sa ila investigasyon ang salakyan ng Nanday Nerpiol ang target sang suspetsado kag ginalantaw nga konflikto sa duta ang motibo sa krimen. Naibaloan nga si Nerpiol ang nagapanag-iya sang Pedrosa subdivision sa syudad sa Bacolod. Wala naman sang may nasamaran sa insidente. Dua kalupok. Krami din. Damage na ang pertahan sa left side. Wala ko siya na iko-or na injured. Recover sa crime scene ang dua ka fire cartridges. Wala pa nadalaan nga kalibres ng armas. Nabatian si Police Major Emil Sarona, Station Commander sa Bacolod Police Station 1. Samtang ginpahayag ni Virgil Goke, assistant ni Cesar Nerpiol, nga pagwa na sila kuntani sa mall, bangod didto sila nagpanyaga kag padulong na sa ila sa lakyan sang sila ang nakabati sang duha ka lupok. Sunod diri sang nagliliga ng mga binulan nakabato ng mga inisang death threats nga nagapaandam nga sila ang maghalong. Wala naman nila ginpadalman ang mga death threats, bangod masami nga nakapost ang ilang mga numero sa mga for sale sa advertisements. Ari, kami sa ng South Wing sa SM, sa likod lang isang SMDC, kami nagpark mo. Ang boss ko, si Sir Cesar Nerpiol. Tagiyan siya sa subdivision, Pedrosa. Ang mga text lang man, so wala man namon na ginano, kaya usually man ang amon nga mga number naka-post sa mga for sale nga so wala na namon, kay ginasapak, kay usually ban basi, mga pamahog-mahog lang bala or amunan, so wala na. Nga mahalong kami, so wala na. Si Virgil Goke, assistant ni Cesar Nerpiol. Ginatahag naman ni Vice Mayor Roelio Gore sang Banua sang Valladolid nga hindi ini ang iya utod o ng ila pamilya ang target sa pagpangluthang, kundi na sa labat lamang ang ila sa lakyan. Suno kayo Gore, may nagagawa nga may impormasyon nga ginambush ang BC Alcalde sang Valladolid kag luyag niya at lagon nga hindi ini matuod. Suno diri na sa labat lamang ang unit nga gingamit sang iya utod kag hindi sila ang target. Suno sa iya ang nasambit nga van ang ginagamit nga service ang iya mga hinablos. Nagapasalamat man ini nga wala sang may nasamaran sa insidente. Isa ko na sa nga iklaro man kay naglupok damo ang cooler sa akon regarding sa sining incident nga ginambush daw kuno ang Vice Mayor sang Valladolid. Actually hindi kami ang target kag kun aton tanawon sa base sa initial nga investigation initial nasa labat lang gid ang unit ni Brad. Nabatian si Valladolid Vice Mayor Roelio Gore. Samtang patay ang 16 anyos nga estudyante matapos nalapakan sang trail truck sa National Highway sang EB Magalonan, Negros Occidental kahapon. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Police Major Kenneth J. Gratones, ang hepe sang EB Magalona Municipal Police Station, nagikan sa syudad sang Victorias ang truck nga wala man sang karga sang tubo kaya ginamaneho ni Dante Sibugero, 40 anyos, residente sa Barangay Fabrica sa Gay City. Samtang ang biktima naman ang si Kevin Liscano, grade 10 student, residente sang EB Magalona. Suno kay Gratones
Gratones nagikan sa Christmas party ang mga estudyante kag nagtabok sa atubang sang EB Magalonan National High School kung sa diin mayara man sang traffic enforcer. Sunod diri ginsenyasan sang enforcer si Bugero nga magpundo kag maghinay sa pagpadalagan bangod nagatabok o kon magatabok ang mga estudyante apang nagpadayon ini sa pagmaneho sang madasig. Rason kun nga nabungguan sini si Lescano nagsuot sa idalam sang truck kag narapakan nga gintunaan sang iyang kamatayon. Dutayan pa sini Kuntani nga ma-side sweep ang traffic enforcer bangod sa iya nga pagpadalagan. Suno kay Gratones, antes nag-agi ang truck sa atubang sang bulutuan. May motorcycle driver man nga iya dutayan lamang nga mabungguan apang ini ang nakalikaw. Sa karon ginalantaw pa kung nakainom ang suspetsado kag iga pa idalom ini sa drug test. Siya ang nakahunong sa EB Magalona Municipal Police Station kag natalana nga magpangatubang sang kaso nga reckless imprudence resulting to homicide. Natabok na, and then ayun nasabot sa aton nga sang truck sang Central Lopez nga truck ma'am. Actually halin sila sa Christmas party sa sulod sa ospilahan, so muna nga time nga nila. Though tapos na sila sa party, tapos na sila sang ilang party, daw nag-inugpulit na sa mga kabataan. Ang kaban sa pagpayag ni Police Major Kenneth J. Gratones, ang hepe sang EB Magalona Municipal Police Station. Ginahibalo pa sa mga otoridad kung mga miyembro sang armado nga grupo ang nagsunog sang duha ka mga truck nga ginakargahan sang tubo sa proper Tabunan, Tuboso, Negros Occidental sa Disyembre 14. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Major Jun Ray Batadlan, hepe sang Tuboso Municipal Police Station, ang mga truck ang ginaplagyahan sang asyendero nga si Teotemo Ballesteros. Sunod dire ginalantaw sa mga kapulisan nga 8 ka mga armado nga lalaki ang nagtipon sa lugar kag ginbubuan sang gas ang truck nga ginsunog. Partially damaged ang mga salakyan apang naguba gid ang makina sang mga ini. Ginabanta ang ayara sa 600,000 pesos ang balor sang halit nga gintuga sang sunog. Sa karon ginahibalo pa ang identity sang ginalegar mga armado nga lalaki. Sa aton mga witnesses, mga drivers ng truck, ug mga ubga-ubra sa kampo, may mga armado daw, mga ang armas, tapos lagin pa tipon sa isak lugar, tapos gulpi lang nilagin bubuan gasolina ang makina sang duwa ka truck sunog. Nabatian si Police Major Jun Ray Batadlan, hepe sang Tuboso Municipal Police Station. Samtang ginahulat pa ni Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez ang sabat sa Department of Energy tuhoy sa proposal sinisa iyang sulat nga pahanugutan ang local government unit nga i-aggregate ang tanan nga consumer sa Bacolod kay maghimo sang isa ka contestable consumer. Suno kay Benitez, madamo ini sang nakita nga pagpanghangkat sa mga Electric Power Industry Reform Act o kon EPERA law nga nagatuga sang systemic problem sa power industry. Suno sa iya, isa sa iya nga ginayo sa Department of Energy among pahanugutan ng LGU nga i-aggregate ang tanan nga mga consumer sa syudad kag maghimo sang contestable consumer agod nga direkta sila nga makadeal sa power generators. Sunod diri madamo sang power generators apang hindi ma-deal direkta sa isa ka negotiated businesses kag gina-question kung nga kinahanglan pa nga magsalig ang syudad sa spot market kag iban pa nga mga kontrata nga ginhimo. Sunod sa alkalde kalabanan sa mga solar farms, ila ginabaligya sa balor nga 8 pesos tubtob 9 pesos ang ilang power sa spot market apang kung maglabot na sa LGU nagabalor na inisang 11 pesos tubtob 12 pesos nga mas mahal. Sunod sa iya ang mga yara na sa LGU nga power generators ang handa pa nga maghatag sang rebates kag discounts gani luyag sini nga diri na lamang magkuha sa kon magakuha ang syudad sang power. Sunod kay Benitez, may proposal man nga nagagwa nga imbis nga ang spot market sa bilog nga Pilipinas makaangko naman sang spot market sa kada rehiyon. Damo kita mga nakita nga obstacles sa EPERA law that is causing all of this systemic problem sa aton nga power industry. So isa sa ako nga ginayo sa DOE is if we can allow the local government to aggregate all the consumers of the city of Bacolod and create a contestable consumer. Ang kaban sa pagpayag ni Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez. Kag sa katapusan nga balita lokal sa aton nga good news na libre na ang inugbakal sang bugas kag sudan sang isa ka Iloy matapos nalawagan bilang tagaog sa 1-2 Panalo Part 21 promo sang Bombo Radio kag Star FM kahapon. Si Anne Lizelle Ebar sang Alunan Baybay Bacolod City ang nangin mapalaron man nga grand draw winner kang nagdaog sang 1 million pesos sa promo sang Bombo Radio Philippines pila ka tuig nang nakaligad. Sa liwat sini nga pagdaog tuman ang iya pagpasalamat sa 500 pesos nga cash kag 500 pesos nga balor sang
gift pack nga iya nabaton. Nagpangagdaman ini sa mga tagpalapati nga magpasakop man sa promo agod nga magdaog kaangay niya. Una nga hatag. 100. Ika-2. 200. Ika-3. 300. Ika-4. 400. Ika-5. 500. Di bakal na mong bugas kag di bakal sa mga sudan sa mga bata. Madamo nga salamat sa Bombo Radio kag sa Star FM. Tulat na kamo sa Bombo Radio kag Star FM sa Wanto Panalo para kamo naman magdaog. Si Ana Lizelle Ibar, Daily Draw winner sang 1-2 Panalo Part 21 promo. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 23 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 sa aga. Gagamoyan ito mga kabubong aton mga kabugusan nga balita lokal. Karon nato naman bantayan na aton mga balita national, international kay iban pa sa aton nga pagpanumbalik. Makaligid gid lamang sa pila ka importante nga pahanumdom. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D. Sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 25 minutos na nakaligas tak ng alas 6 sa aga. Balik na kita sa aton nga pagpangalaga diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Antes naton nga kantuan ang aton mga balita national, international kay giban pa. Aton danay hibaluon ang dalagan sang panahon sa aton nga weather update upod kay Bombo Macy o famen niya sa kalinya. Bombo Macy, please come in. Yes, Bombo Zalde, kag mga kabombo, subong nga adlaw sang Biyernes ang northeast monsoon ang mag-aepekto sa Northern Luzon. Ma-eksperyensya ng magal-umon nga kalangitan nga may pag-ulan sa Cagayan Valley, Aurora, kag northern portion sang Quezon, tugas sang northeast monsoon. Samtang ang Ilocos Region kag Cordillera Administrative Region ang maka-eksperyensya sang magulugal-umon tubtob sa magal-umon nga kalangitan nga may mahinay nga pag-ulan tugas sang northeast monsoon. Ang nabilin nga bahin sa pungsod kalakip na ang Metro Manila ang maka-eksperyensya sa magulugal-umon tubtob sa magal-umon nga kalangitan nga may tumalagsahon nga tsansa sang pagulan kag pagpanaguob dala sang intertropical convergence zone kag localized thunderstorms. Mabatsyagan sa Luzon kag Eastern Visayas ang kasarangan tubtob sa makusog nga huyop sang hangin padulong sa nasidlangan tubtob na minhan nasidlangan. Ang baybayon namangin makasarangan tubtob sa mabaskog ang pagbalod. Ang nabilin nga bahin sa pungsod ang makabatsyag sang mahinay tubtob sa kasarangan nga huyop sang hangin, padulong sa nasidlangan tubtob na minha nasidlangan. Ang baybayon namangin makanay tubtob sa kasarangan ang pagbalod. Samtang sa antad sang temperatura diri sa Bacolod City, 24 to 32 degrees Celsius, 84% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin na may kabaskugon nga 3.5 km per hour nga may overcast clouds. Metro Manila, 26 to 33 degrees Celsius, 2% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin na may kabaskugon nga 0 km per hour nga mostly cloudy. Kawayan, 23 to 30 degrees Celsius, 83% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin na may kabaskugon nga 2.2 km per hour nga may overcast clouds. Tacloban, 23 to 30 degrees Celsius, 88% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin na may kabaskugon nga 2.4 km per hour nga may overcast clouds. Davao, 23 to 30 degrees Celsius, 94% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin na may kabaskugon nga 1.5 km per hour nga may light rain.
Ang adlaw nagputlak alas 5:58 subong nga aga kag magatunod alas 5:29 karon sapon. Para sa weather update ini si Bombo Macy of Amen para sa Pamasan Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 27 minutos na nakaligas tak ng alas 6 sa aga. Kaya mo yan tumakabumong aton nga weather update gikan sa aton nga Bombo Weather Center upod kay Bombo Macy of Amen. Kaya karon sa ilong nakata sa detalye na sa aton nagapanguna nga balita national. Nakabalik na sa Pilipinas si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kagabi matapos ang pila ka mga meetings upod ang iban niya mga world leaders kag European business officials sa commemorative summit sa tunga sang Association of Southeast Asian Nations kag European Union o ASEAN EU sa Belgium. Si Presidente Marcos kag ang iban pa nga mga Philippine delegations ang nag-abot sa Manila alas 6:59 kagabi sa iyang speech sa ASEAN EU Commemorative Summit ginpanugyan ni Presidente Marcos kang ang paghuman sang free trade agreement sa tunga sang Pilipinas kag European Union agod nga mapadasig ang economic recovery kasulod sang pagpanghalit sang COVID-19 pandemic. Ginpanawagan man ni Presidente Marcos ang epektibo nga implementasyon sang United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS karon nga mayara sang maritime dispute sa West Philippine Sea. Ginpayag man sang presidente nga nagapabili ng independent foreign policy sang Pilipinas kag hindi magapili sang dampigan nga bahin nga makatugas ang tensyon sa mga kapungsuran. Samtang ginatag sang presidente nga ang importansya sang pagtumod sang damages kag losses tugas sang climate change sa tinutuyo nga makaduso sang reparation gikan sa mga manggaranon nga pungsod. Sa sideline sang ASEAN EU Commemorative Summit, si Presidente Marcos ang nagpartisipar man sa bilateral meetings kaupod sa leader sang pungsod Estonia, Spain, Netherlands kag Czech Republic. Nakigsapol ba nini sa mga executive sang pila ka mga European firms agod nga diskusyonan ang investment opportunities sa Pilipinas. Well, I'm pleased to be back in Manila after what was a very productive ASEAN-EU Business Summit and Commemorative Summit in Brussels, Belgium. Yesterday, during the Commemorative Summit, we had fruitful discussions with ASEAN and EU member states leaders. We exchanged views on what is in store for ASEAN-EU cooperation, particularly on areas of mutual interest and concerns such as connectivity, trade, digital transition, food security, climate change, geopolitics, amongst others. I was honored to deliver one of the opening remarks during the commemorative summit, in which I was proud to note the recent milestones in ASEAN-EU relations under the Philippines coordinatorship. Ang kabayan sang arrival speech ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Samtang ginaprubahan na sa House of Representatives sa third and final reading kahapon ang Maharlika Investment Fund. Ang House Bill 6608 ang nakakuha sang 276 ka yes kag 6 kano nga boto samtang wala naman sang abstention. Ang pag-certify ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa hagna bilang urgent ang nagpanugot naman agod nga ang hagna ang mapubrahan sa second and third reading sa sulod lamang sang kaangay nga adlaw. Ang mensahe sini ang ginbasa sa plenary session sang Kamara kag ang development ang natabo pila lamang ka minuto matapos ng ginaprubahan sang Kamara sa second reading ang House Bill 6608 pinaagi sa voice vote. Antes pa ang paglupad padulong sa Brussels, Belgium agud magtambong sa ASEAN-EU Commemorative Summit ginpahayag na ni Presidente Marcos nga ang Maharlika Sovereign Wealth Fund ang makahatag sang dako nga bentaha sa pungsod. Ang MIF Bill ang nagatuyo nga ma-maximize ang investable funds sang state-run financial institutions kasubong man mapasaka ang public funds para sa kauswagan sang pungsod. Santo sa hagna ang MIF ang pagapondohan sang investable resources nagikan sa Land Bank of the Philippines sa balor nga 50 billion pesos, Development Bank of the Philippines sa 25 billion pesos, kag dividends o profits sang Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang House Bill 6608 nga naprobahan sa second reading ang nagadala na sang amendments nga ginpropose ni House Deputy Minority Leader Franz Castro ang ginalakipan sang pagpasaka sa 25% nagikan sa 20% sang MIF profits nga igapain para sa social welfare projects kag subsidies ng gobyerno sa mga pigado. Kag sa ato ng katapusan nga balita national, ginaprubahan sang House of Representatives sa third and final reading ang hagna nga naga-institutionalize sa 2-year National Citizen Service Training Program o kon NCSTP nga ginalakipan sang military training. Ang House Bill number 6687
nga gin-certify nga urgent ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sang Miyerkules. Ang nakaangkon sang 276,276 ka yes kag 4 ka no nga boto samtang may isa naman nga abstention. Ang hagna ang naga-require sang 2-year NCST program para sa tanan nga estudyante sa higher education institutions nga enrolled sa duha tutob 4 ka tuig nga undergraduate courses. Ang proposed program ang ginalakipan sa pagkumpleto sa compulsory military training sa idalom sa Republic Act number 7077 o ng Citizen Armed Forces of the Philippines Reservist Act suno sa hagna sa pagkumpleto sa NCST. Pagkakilalahon na ang NCST graduates ang mga citizens cadets kag iga-incorporate sa National Service Reserve Corps o NSRC kag AFP Reserve Force. Nakapagkit man sa hagnangang NCST curriculum ang dapat makahatag sang practical nga applicable knowledge kag skills sa mga estudyante nga kinahanglan, essential, ideal kag survival, kasubong man makatudlo sang resilience kag makasiguro nga gilayon nga mapusla ng mga nasambit nga mga skills sa tiwan sang local kag national emergencies kag disasters, natural man o kun man-made. Oras sa Bombo Radio Bicol Philippine Standard Time, 33 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 sa aga. Kakaroon sa ilo na makita sa detalye na sa natin kapanguna nga balita sa luwas sang pungsod. Una kita sa Taiwan. Gintayog sang 6.2 magnitude nga linog ang eastern coast sang Taiwan kahapon. Nga ginsundan pa sang pila ka mga mas mahinay nga aftershocks samtang ang pagtayog ang nabatyaga naman sa capital city nga Taipei. Ang linog ang nagluntad sang udto kahapon. Oras sa Taiwan kapin 30 kilometros gikan sa kadagatan sang Hualien County nga may kadalumon nga 6 ka kilometros. Gin-report naman sang US Geological Survey nga ang mas manubo nga 5.9 magnitude reading nga may 12 kilometers nga kadalumon. Wala naman sang na-report nga damages o casualties sa pagtayog. Suno kay Chen Ku-chang, head sa Seismological Center sa Weather Bureau nga ang linog ang nabatyagan sa kabugusan nga Taiwan bangod ini ang manabaw lamang. Samtang mayara naman sang 8 ka mga aftershocks nga una na nga na-record. Kaya ginalauman nga madugangan pa sa masunod nga 3 ka adlaw. Apesar sinigin pahayag pa nga ang pagtayog sa Taipei. Ang mas mahinay kunay paanggid sa mga nagliligan nga linog nga nagluntad subong nga tuig. Ginpahayag man sa mga subways kag railway authorities sa Taiwan nga ginpahinay lamang ang dalagan sa mga trains apang wala ginpauntat ang serbisyo. Ang Taiwan ang masami nga ginatayog sang linog bangod ang isla ang nahamtang malapit sa junction sang duha ka mga tectonic plates. Ang mga linog ang nagadangat sa 6 magnitude o kon mas mataas pa ang makatuga naman sa malala nga kahalitan apang ini ang nakadepende sa kundiin ang sentro kag ang kadalumon. Samtang sa United Kingdom, 6 ka mga opisyales sa Chinese Consulate General sa Manchester ang ginpahalin sa Britanya kasunod sa nangin pag-atake sa Oktubre sa isa ka Hong Kong pro-democracy protester sa sulod mismo sang diplomatic compound. Suno kay British Foreign Secretary James Cleverly, nalakip sa 6 si Chinese Consul General Zheng Ziwan. Apang sa statement ginpahayag sang Chinese Embassy sa London nga natapos na ni Zheng ang iyang termino sa opisina kag ginmanduan na sa pagbalik sa China kag ginpahayag nga ini ang normal rotation lamang sa mga Chinese consular officials. Santo sa Manchester Police, sa Oktubre 16 ang Hong Kong man nga nagaprotesta sa atubang sang Consulate General ang ginguyod sang gamay nga grupo sang mga kalalakinhan pasulod sa compound kag didto naging kastigo. Ginpahayag ni British parliamentarian Alicia Kearns nga giimbolbato si Zheng sa nasambit nga pagpanakit sa protesters. Samtang ang mga kapulisan ang nag-request naman sa 6 ka mga opisyales nga i-waive ang diplomatic immunity agod nga sila ang makwestiyon. Pahayag sang Chinese Embassy nga ang insidente ang violent disruptive provocation ang hungod nga ginplano sang anti-China elements kag nagpanindugan nga ang illegal nga pagsulod sa consulate premises kag pagsulong sa consulate officials ang nagapakanubo sa kahilwayan kag dignidad sang mga opisyales. Kag sa ato ng katapusan nga balita international sa Papua New Guinea. Bangod sa dominante nga populasyon sa mga Christian sa Papua New Guinea, daw kaangay man sa Pilipinas ang ilang pagselebrar sang Pasko. Suno kay Bombo International Correspondent Ramon Lial Garay, direkta sa Papua New Guinea. Suno kay Garay, tuman ka common ang ilang church activities kon Pasko, kag bangod sa mga Filipino sa pungsod, sila ang nagapatigayon man sang simbang gabi. Nga ginasabayan kag gina-enjoy man sa mga locals. Alas 5 sang kagahon nagasugod ang ilang misa kag nagadugay sang isa ka
oras. May mga Christmas decorations, lights, kag carolings naman sa pungsod. Madamo sa mga aktibidad nga nagakatabo sa ilang main city kag puno masami ang mga mall sining nga season. Sunod diri kon Disyembre 24 sang gabi, sila ang nagakatulog bangod ang ilang nga selebrasyon sang Pasko, ang ilang ginahiwat sa adlaw sang Disyembre 25. Barbecue ang ilang masami nga ginahanda sa lamesa kag nagainom ang mga inisang tea pagkatapos kaon. May mga pakulo man nga ginahimo para sa mga kabataan kag ila gina-look forward ang ilang mga regalo sa mga Christmas trees. Sigaray ang tumantok sang silay kag gina-look forward naman sini ang pagpauli sini sa Pilipinas subong nga Pasko. We are very much a Christian nation here, so ang Catholic is very strong diri man sa amon, and yung typical na pala sa atin sa Pilipinas, pag may Christmas, the church activities is very commonly done dire. People go to church like we do sa Dra. Ang kaban sa pagpayag ni Bombo International Correspondent Ramon Lial Garay sa Papua New Guinea. Samtang sa balitang espesyal, isa sa mga mabatian lamang naton sa fiction kaangay sang superhero movies ang ginatawag nga nuclear fusion energy apang iniayhan ng posibliman sa matutuod nga kabuhi. Ginakabig nga pinakadako nga breakthrough sa 21st century ang pagkahuman sa laboratorio sang nuclear fusion energy nga anay mabatian lamang sa superhero movies kag iban pa nga mga sci-fi films. Ginapahayag nga nangin madinalago ng mga scientists sa proyekto makaligad sang halos 60 ka tuig nga pagtuon angod sa nuclear fusion energy nga nagagamit sang adlaw kag stars bilang energy source. Ang gamay nga volume sang fusion energy ang sarang na magpaandar sang dalagko nga mga industriya kag ini ang carbon free gani mahimo man nga mangin solusyon sa climate change. Sa tion nga mabaligya ang fusion energy makaangkon sang clean energy nga mangin supisyente na sa kalibutan bisan pa magdangat sa minilyon ka tuig. Suno kay Troy Carter sang Plasma Science Institute, ini ang nagarepresentar sang mas dako nga power density density source kung ipaanggid sa solar kag wind. Ini bangod sa gamay lamang nga footprint sarang na maka-generate sang dako nga power. Nagapati si Carter nga ini ang mangin mapinuslanon sa madamo pa nga mga butang sa palabuton kaangay sa desalinization sang tubig o kon pagpalo sang sea salt agod nga mainom ang tubig nagikan sa baybayon kasubong man sa aktibo nga pagpalos sang carbon dioxide sa palibot. Sa ginbuhat nga eksperimento nakahimo ang mga inisang 3.5 megajoules nga enerhiya gamit ang laser nga gintutok sa fuel target agod mag-combine ang duha ka atom. Apang ginalantaw nga mahimo magdangat pa sang pila ka dekada antes ma-commercialize ang fusion energy. Sa tion nga ini madayon mahimo naman nga malabot ang target nga pag-decarbonize sa kalibutan. Samtang kadto naman kita sa aton nga balita sa negosyo. Sa piyak sa mga panawagan nga ipaiway dayonon sang Social Security System o kon SSS ang 1% nga dugang sa contribution nga pagasalon sa mga employers. Yari ang report ni Bombo Macy of Amen. Paggadayunon sa Social Security System ang 1% nga dugang sa contribution nga pagasalon sa mga employers. Ini sa tunga sang pagpamatok sang pila ka mga employers group bangod sila ang nagabangon pa lamang sa pandemic. Suno kay SSS President kag CEO Michael Regino, 1% lamang ang increase kag ini ang ginakonsiderar nga expense subject to deduction sa tax gani ang employers ang magabayad lamang sa 0.75%. Ginpayag sini nga hindi nakunta ni pag-i-deny o kon i-differs ang tuman kagamay nga rate increase. Una na nga nagpabutsyag sa pagpamatok ang mga grupo sang negosyante kag mamumugon sa pagpatuman sang dugang nga contribution sa SSS kag PhilHealth. Ginalantaw naman ini nga wrong timing sa Trade Union Congress of the Philippines. Para sa foreign exchange rate sunod sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ang may baylo nga 55 pesos and 68 centavos. Samtang sunod sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar ang may baylo nga 41 pesos and 35 centavos. Ang Hong Kong dollar ang may baylo nga 7 pesos and 16 centavos. Ang euro ang may baylo nga 59 pesos and 50 centavos. Ang Saudi Arabia Rial ang may baylo nga 14 pesos and 81 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Shell, Caltex kag Petron stations, 62 pesos and 65 centavos tubtob 62 pesos and 75 centavos ang presyo sang unleaded. 62 pesos and 85 centavos tubtob 63 pesos and 65 centavos ang presyo sang premium. 64 pesos and 85 centavos tubtob 67 pesos and 78 centavos ang presyo sang diesel. Para sa balita sa negosyo, ini si Bombo Macy of Amen para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo!
Samtang kadto naman kita sa aton nga balita sa hinampang. Gintawag nga dream match ang isa ka football coach kag referee ang finals ng 2022 FIFA World Cup sunod kay coach Dennis Estaniel. Makabig nga dream match ang finals bangod ang best team ang ginalakipan sang Argentina kag France ang mangin magkasumpong. Magluwas diri magatubangay man ang mga best players kag superstars nga sanday Lionel Messi kag Kylian Mbappe. Sunod sa iya, lunsay ang duha mayara sa mga tiyansa nga makuha ang championship apang kun ikumparar ang duha. Ang Argentina ang isa ka team nga puno sa mga drama kag may mga players nga may ikasara nga bag-uho ng outcome sang games. Samtang tuman naman ka-organize ang team sang France bangod anom sa mga miyembro sini ang nagikan sa Paris Saint-Germain Football Club gani makit-an gid ang ilang nga teamwork. Sunod diri agod nga magdaog ang Argentina. Si Messi ang dapat nga maghampang bilang decoy. Agad niya okon midfielder kaya nga sa semifinals. Sa nagliligan niya mga hampang naman sang France, sila ang temprano pa nga nakascore kag kon ini ang matabo sa finals. Mabutang na sa alang-alang ang Argentina. Magluwas kay Mbappe, ginalantaw ni Estaniel si Antoine Griezmann nga makabulig sa France sa pagpasulod sang goal samtang handom naman sini nga makitaan si Alphonse Areola nga makahampang sa finals. Si Areola pure Filipino by blood, ang isa ka goalkeeper gani ginakabig sini nga honor kung siya makahampang sa finals ng FIFA World Cup. Ginalantaw naman sini nga factor sa mas mainit nga hampang amo ang teammates sa Paris Saint-Germain sanday Messi kaga Mbappe gani nakahibalo sila sang move sang isa kag isa. Lunsay man gutom ang duha kapungsod sa championship gani mas manginhugot na gid ang hampang. Daw ginatawag ni naton nga dream match. No? When we say dream match, the best of the best is playing in the finals. Messi playing for Argentina and Kylian Mbappe playing for France. Amo na nga matawag naton subong na nga it's a dream finals, no? Because all the superstars which are supposed to be playing in the finals, nandiyan sila. Ang kabayan sa pagpayag ni Dennis Estaniel ang football coach kag referee. Kag sa balita sa entertainment, gin-welcome na sa mag-asawa nga Solen Yusuf kag Nico Bolzico ay kaduha nila nga baby girl. Yari ang chika ni Bombo Macy o Famen. Ginbunaag na ni Solen Yusuf ang ikaduwa nila nga baby girl ni Nico Bolzico. Ini ang ginanunsyar ni Bolzico sa Instagram sa Miyerkules kung sa din siya ang nagasuksok sang PPE sa isa ka ospital kung sa din nagbata si Solen. Sa caption, iya ginsulat ang mga tinaga nga, "What a crazy day." Sa isa ka video, ginpahayag ni Nico nga ang Argentina ang nakakwalify sa final sa World Cup kung sa diin si Messi ang naghampang sang maayo ang game kag sila ang nakangkon sang super healthy baby girl. Suno kay Nico, pahanugutan na lamang si Solen nga magpakilala sa ila bata apang nagpabutyag ini nga Lionel ang second name sang baby. Sang tinalikdan niya Enero, naging trending online ang liwat nga pagbusong sang aktres. Para sa balita sa entertainment, ini si Bombo Macy of Famen para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 45 minutos na nakligid sa tak ng alas 6 sa aga. Kagamuyad to mga kabombo nga niya kabugusan niya pagpangalaga diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Biyernes, petsa 16 sa bulan na sa Disyembre sining atig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Samtang sa ito naman niya, Bombo Radyo Philippines Christmas Countdown. Siyam kadlaw na lang bilino con 9 days to go before Christmas. Kakaroon, standby na kita sa masunod niya programa ang Bombo Report Second Edition upod kay Bombo Erlin Bayunita. Kag sa katapusan, kami na inyo ng intag balita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro II para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! Samtang sa ato naman niya Bombo News Analysis ng padala sa aton sa maakot niya tagpalamati. Pagabasahon ni Bombo Daniel Lecciones, may tigulo, informal settlers. Hinali nga nagkinagual ang palibot. Sangang grupo sang demolisyon ang nagsampot. Agod nga mga puluyan pagagubon kay saduta nga hindi ila ini nagatungtong. Amo ini ang kamatuoran nga masubo. Hindi lang kay makaisa ini nagakatabo sa mga pumuluyo nga informal settler kung pagatawgon. May nagapasalig gani sila ang nagalaom.
Ang kamaturan among nga kun mapunggan ang pagdemolish subong. Matigayon man gyapon ini sa palabuton. Kumo sa papilis wala ikaw sa may ginakaptan. Mapierdi ka lang bisan sa diin ka man nga korte magadalagan. Sanglit bisan anuman ang kadugayon mo sa imo ginaistaran. Hindi ini garantiya nga sa luyihi ini mangin imo man. Kay ang pagabasihan sang hukmanan ang papel nga imo ginakaptan. Gani sa nagapasalig ini galayon magtuo. Samtang may panahon pa dapat magpaniguro. Hindi magulat nga idimulis ang imo puluyan. Kag dito pa ikaw magsinggitan. Ang ini nga panguna-una ang pananawan ang ginpadala ni Lino Magbanwa sa barangay Punta Taytay, Bacolod City. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa